Kaobra sa tao, panglabad di kamo. Wala ginabaton nga sweldo ni singko. Damak makatapos tanan ang tuson ko. Si nanay, si tatay, tama kapigado. Tuig 2011 ako nagpayupi. Music education, one take pasar lagi. Ako nagatuon sa adlaw kagabi, kay ang akon handom hindi magpapirdi. Mga estudyante sa universidad, kung ikaw mahina, dapat gid manikad. Tungod talagsa lang ang oportunidad, sa pira kalibo ako ang mapalad. Ay ang kabuhita na puno sang handom, tungod sa naagyan nga kapigaduhon. Ang tagsa kag isa may mga paglaom, hugot nga pagtuo kag determinasyon. Higda sa banig nagahilibiun, si nanay, si tatay, ako ang paglaom. Mga paghimakas sa diin padulong, maayong basdamlag ako na panumdum. 2013 ako na pilian, niligid sa music sa ASEAN Youth Camp. Singapore, Cambodia, Malaysia kag Thailand, ginapasundayag kulturang dumaan. Bisan ako ay nga panay bukidnon, ginapabugal ko kultura kun tawgon. Kay hindi basihan ang kapigaduhon, samtang kita buhi sikad may paglaom. Kay ang kapalaran puno sang kahulugan, imol sa dukaron was kay nagmanggaran. Ikot sang Ginoo hindi ta mapaktan, kung nagatinguha hando maaguman. Si nanay, si tatay, tigado katama, abang napatapos ila mga bata. Tungod sa kapisan, dala pagtinguha, mga kasulhayan, ilangan nakuha.
haon malabot ang handom. Walay imposible kung kita magtutum, kitang kabataan, amo ang paglaom. Salamat, salamat sa inyong tanan. Ang akon kong puso inyo nabatian. Kubos ninyong abyan, Rolinda ang alat, masadyang palakpak, akon pamatian. Ako si Rolinda, kubos ninyong abyan, masadyang